Live ninyo mabatian kag makit-an man diri sa DYHB Tatakaramin page. Happy Sunday, Doc Grace. Kumusta? Hello, Sir Gerard. Happy Sunday. Oo, kumusta ka mo dira? Si Ma'am Okay, Ma'am good. Sunday, subong medyo Julie Mar. relax lang ang tanan. Nagkuhan sa Wow. balay, gapahimulong, panglimpyo. And I hope ang atong tanan ni mga listeners kay gapahuway man, no? Medyo mayo ang tiyempo, no? Pero it's best gid nga i-make use ta aton time sa pagiging productive kag mag-spend time sa mga aton families. Yes, Doc. Way nagagwa, no? Dahil kapagwaon tanay si Doc. Radyo Mandata. Radyo Mandata, ano siya? Ang kay Doc Grace. Okay. Ara ka sulod? Ara na. Okay na. Sige. Adiliguro ako na, no? Oh, okay. Doc, are na. Sana ni. Kay may nagkapamangkot. Ano pagid bala kuno magluwas sa aortic aneurysm? Ano pagid ang iban ka mga problema? Ano nga aneurismo? Kag ano ang mga ini? Paano ini mapunggan? May tsansa ka pa bala nga maluwas kung atakihon ka sini? Okay. So, ang aton nga aneurysm, kay technical or medical term lang na siya sa pag-explain nga ang aton nga parts ng blood vessel may ara naghabok or nagballoon, no? Part na siya sa supposedly nga aton blood vessel, though tube-like structure na siya nga elastic. Pero dala sa pagkabata pa lang naton, tawag ta nga congenital malformation or dala sa congenital nga illness, may ara gid iban sa aton nga may certain parts ang aton nga ugat sa lawas nga may ara area nga relax or mas gamay ang tension as compared sa normal. Tika-create siya ballooning or gaballoon, amo na siya ginatawag ta nga aneurysm. So ang pinaka dako, no, would be an aortic aneurysm. Ang amo na siya ang ara sa aorta or ang pinakadako nga blood vessel sa aton lawas, pinakadako nga artery. Pero since natabo to nga may ara incident nga may nakit-an nga flight stewardess a couple of weeks ago nga nabalaan ta nga daw naglupok gali ang iya naman niya nga aneurysm, but this time sa brain. So another common result or area nga may aneurysm would be brain aneurysm. But actually, it can happen to any parts of our organs. Galing lang, kung ara siya sa brain, once it ruptures, immediate gid, it can be life-threatening. Kay tungod ang aton brain, supposedly, fixed na da ang amount of contents, no? Brain matter, ang aton cerebrospinal fluid, kag aton blood, dapat wala na yung mag-leak nga blood. So, the moment na mag-rupture, mag-leak ang blood, it can cause symptoms nga daw pareho sa hemorrhagic stroke, which is nga may bleeding sa aton nga brain. Pwede siya mag-result amo na, and then later, madbalaan ta nga, it's because gali nga ruptured aneurysm. And ang sa aton naman niya, aortic aneurysm, it is also considered life-threatening because it is the major artery nga halin sa aton heart, meaning taas-taas na nga pressure kag dako-dako nga blood volume. Nga once mag-rupture man na siya or maglupok, no, dako-dako gid mag-extra, tawag na mag-extravasate ang aton nga dugo or ang bitanan ta nga dugo nga maglapta gid sa aton abdominal cavity or thoracic cavity kung diin man siya nga lugar, either sa aton chest nga area or sa abdominal area. 3 seconds to 3 minutes pwede gid nga do halos maubos na ang imo nga dugo kag mag-extravasate lang siya or maglapta lang siya ang dugo buwa na sa blood vessel. So amo na nga ang aortic aneurysm and brain aneurysm, sila nga duwa ang isa sa pinaka-importante nga aneurysm naton makitkan. May ara iban nga makitan man, like for example sa aton carotid artery, which is the major naman nga artery nga ga-supply sa aton ulo, no? So ang brain aneurysm supposedly ara na gid siya sa sulod na gid sa aton nga skull. But ang major artery nga ga-supply man na antes siya magkadto sa sulod sa aton nga skull or aton nga ulo would be the carotid artery. So ang carotid artery can also have aneurysm. So it is important to know na may mga tawo gid nga born to be prone, no? Prone gid sila to have aneurysm. However, majority of aneurysm wala ga cause problem. It will only cause problem once it ruptures. So, it is important to know kung ano ang kaparupture siya or ano ang kapalupok sa iya. And dira na magsulod ang aton hypertension or blood pressure monitoring. Because kung normal lang, maintain nga normal lang ang blood pressure all throughout the time, wala gid
risk of rupture ang aneurysm. But the sudden spike of blood pressure in a company pagid no sang chronic pagid nga taas na blood pressure gahatag siya more and more pressure and build up nga ang aton nga aneurysm nga parts ng aton nga ugat pwede na gid nga mas magnipis hasta sa ulihi isa pagid kapag shoot up pagid sang blood pressure pwede na gid siya mag-result into rupture or paglupok. Doc, mamangkot ko. Ining aneurysm wala ni sa sang edad? Wala sa edad? Bata ka man or tigulang? Supposedly, wala na siya sa edad because since it's aneurysm nga gintawag ta congenital, pwede siya sa mga bata. But usually, since ang mga bata, wala man lang iya ang aneurysm, although may ara siya the tendency to form aneurysm, pero it is something that builds up over time ang iyang risgo. So that's why it manifests more as you age, no? So, depende kung as young as like ang victim the other few weeks ago, 20 plus pa lang iyang edad, no? Nga nag-rupture na aneurysm. But there are higher risk of rupture as we grow older. Kaya syempre, with poor lifestyle, wala ta kabalo, iban sa aton, gataas na gali ang BP, sometimes wala ga manifest, no? And it's too sad nga wala proper monitoring, wala proper nga lifestyle change, nga magpakonsulta ta ulihin na ang tanan. So it's good to have an annual physical check-up. Importante gid nga mag-overall check-up para mabalaan ta kung nagsobra na ta. But if hindi ka man gusto magpa-check up, that's okay. Okay lang gid. Pero make sure na you're also sticking sa aton healthy nga lifestyle habits, no? So that ang risk tang magkasakit including sa pagtaas ang aton blood pressure kay ma-maintain gid always at normal level. Doc, ang aneurysm hereditary? Ang genetics would be hereditary in a way kay tungod ang atong blood vessel wala man ta may gakakit-an nga known cause kung nga may are other people nga may ara aneurysm kag may ara iban wala. Some people are just born with it, no? So ang aton hambal na do pareho sa alom. Ang alom nga sa isa ka nanay pwede makit-an sa alom man sa bata sa somewhat the same location. But not all children will have that alom, no? So kung i-compare mo sa kung may ara isa ka bata lapsag no nga ginbata, i-compare mo ang risk niya nga magka-aneurysm, i-compare mo sa other people nga may ara niya both parents abi or family history with aneurysm. So there is a more likely chance nga may ara siya as compared sa wala gid ya. Pero since it is also considered as sporadic, it can occur to anyone at any time. So wala ta basulon. What is important, even if may aneurysm ka man or may risk man of aneurysm ang inyong family or biskan wala pa, because you will never know until it is already symptomatic or may ara nagahatag nga symptoms like kasakit ng ulo permi, hindi maagwantahan, hindi maintindihan nga sakit, biska ano kainom nga bulong. So all of those are telltale signs. Better to confirm gid. But what we can do, what we can maximize is prevention. Because even if it's aneurysm nga ara na da, pero kung wala man lang yagataas imo blood pressure actually, pwede lang gid nga it can be there. Makalive ka lang normally, no, until you grow old nga wala ga bother sa imong aneurysm. You just make sure na your blood pressure is always in check, always at the normal level. Plus the stress, no, always take kinahatagan importance ang stress, because stress, no, especially gulpi-gulpi nga stress, that can cause shoot up gid sa aton blood pressure. And that shooting up of blood pressure, you might just not know, no, it could be the last straw, last na gali nga pag-shoot up sa blood pressure mo, kag basi maglupok na ang aneurysm nga dugay na dugay na gahiting-hiting nga do malupok na gid. Wala ta man na ginapangayo, but always we better make sure lang gid, no, better safe than sorry as always. Dok, kung matamaan ka sa alcohol kag do sari-sari na lang, so nawa ginalagas mong imo pag ginawa, nagsakit ang imo nga tiyan para sa natabo tubla sa insidente nga nagdiligad sa isa ka flight stewardess. Do ano ang connection sini Doc kung matamaan ka kahubog, matamaan ka sa inom, nagasinakit ang tiyan mo? May posible ba lang maglupok ang imong ugat?
So what we emphasize no is healthy lifestyle. And sorry to say, especially sa mga gainom, nga alcohol intake is not part of a healthy lifestyle gid. It has no benefits other than psychological nga ginapatihan ta nga you feel good kung mag-inom ka alcohol, but that is very transient and overall wala gina sa ginahatag but only stress sa aton lawas, especially sa aton nga liver, no? And once your body is already under stress, no, it can have a lot of symptoms. Pareho lang gid sang simptomas man nga nag-poor lifestyle ka, nag-cigarette ka, nag-alcohol intoxication ka. All of these are causing stress that can cause imbalance sa imong homeostasis or body's balance gid tani. So any amount of stress that can cause imbalance sa aton lawas, pwede gid maka-shoot up sang aton nga blood pressure and can cause the rupture, but it doesn't occur once lang. Supposedly, as what we know, it is a chronic insult, chronic repeated trauma and insult and injuries aton blood vessels. So it's overall contributory factor, kulang sa tulog, poor life choices, poor lifestyle, too much intake of carbohydrates, grabe magkaon mga processed foods, mga chichirya, mga instant, tanan ni instant noodles, instant mga pakete, tanan halos tanan instant, even instant coffee, all of these mga packages, no, ang akon gani hambal, no, we just had a medical mission sa bukid, no, ang aton nagidambal kung nakaputos na gani sa plastic, it's already a processed foods, no, and what we can benefit on is actually taking in foods nga directly from the source gid, like for example bag-o ihaw nga manok, isda, karne, baboy, biskan ano pa, or biskan kung gusto ka mag-uga ka pa da or ginamos, no, may okay pa na sila actually as compared sa mga process like instant noodles, instant canton, kag kung ano-ano pa na nga mga instant nga damo-damo preservatives that it cause stress sa aton lawas. And of course, ang kumayara ka man gid imnon, the cleanest would be water. Kung hindi gid kaya water, plain tea or plain coffee, no, kung the more organic, the more native, the better. So any other nga except sa amo na, it can cause stress sa lawas ta and it can build up. It's not just a one-time thing nga nagpahubog ka nga mag-cause na yung rupture, but it's an accumulation of poor lifestyle habits nga hinay-hinay ginaguba mo ang minor parts ng imong system. And sadly, ang pagguba nga ini nga hinay-hinay, it might not show any signs and symptoms beforehand until it is too late. Just like the flight stewardess that was found dead, no, due to ruptured aneurysm. So amo na, hindi gid pwede nga maghulat pa ta nga may matabo before ta nga mag-improve sa aton lifestyle, starting with our food choices, kag kung ano-ano pa ang aton ginapreparar sa aton tables para kita makapadayon sa aton kabuhi nga healthy, kag at the same time always gid safe for our loved ones and mga cause and advocacies that we believe in. Yes, Doc. But silingon sini Doc sa akong paggagangup sa explanation mo. But silingon, kung ara na inagali, nag-rupture na, daw ang gwa sinidi, daw ang imo nga tsansa, nga maluwas ka, daw hindi mo na masiling nga 100%. Depende kung maagapan. Kay sometimes, ang iban nga patients, kaagapan man, basta hindi pa gid magsobra gid kalapta. Okay. So, ang isa ka possible reason nga why that flight stewardess was found nga wala na gid na kinahingagaw, it's because she is already intoxicated from the alcohol. Nga sang the moment na nag-rupture, she wasn't able to wake up and ask for help. Whereas there are, kung conscious lang gid siya, like without alcohol intake, abi, dako kaayo gid nga percentage nga may chance of survival. Because ang ruptured aneurysm can have a symptom na worst headache of a person's life, no? So makapamatsyag siya nga amo ni pinakasakit nga sa ulo nga nabatsyagan ko sa akong bilog nga kabuhi. So whenever that happens, dapat i-rush dayon sa emergency room. Pwede gid matabo ang emergency procedure nga evacuation of hematoma or pagkuha sang dugo nga nag-block sa sulod sang ulo. That is an emergency procedure nga is also life-saving. Yes. So without that emergency procedure, the cause of death, the risk of death is almost 100%. But Yes. kung maagapan lang, makapangayo bulik, madala sa healthcare facility, kag madapatan sa sakto nga bulong, kag procedure nga pareho sang pagkuha, no, craniotomy, pagbuho sa aton nga skull,
and pag-evacuate sang hematoma or dugo, it could save life gid. Ti para sa akong Doc, prevention gid ang pinaka-importante sa tanan. Yes, sir. Wala gid ta ang bata gid no? Wala gid ya sala ang prevention. Nothing can go wrong. Kinahanglan ta lang gid siya nga patihan gid kag irreligiously follow even if we think we are at the top of our health. Ang kasubo-subong especially sa mga batanon is the idea na kay tungod mayo ilalawas, mayo ilamatsyag, they look good, ka mga sexy, ka mga maskulado, pero ga salig lang and ga pangningaon lang sa kung ano lang da. Ulaton pa nga kung ano matabo before pa manumdum nga mag-change ang lifestyle. Just like someone we know, 25 years old karon, 3 times a week na nga ginadialysis. So imagine, aside sa economic burden or financial burden nga ginahatag sa family, no, ang quality of life mismo sang bata, no, sang 25 years old na nga bata na, no, because lang gid sang grabe nga pagkaon sa mga chichirya, sa mga junk foods, ang halos nga ginakaon, instant pansit canton, instant noodles, tanan nga ginatimpla tagatapos kaon ga soft drinks pa, ga juice pa, you will never know until it will hit you gid. So prevention is always better than cure. Cliche man na siya pamatian kay balik-balik, but you will only appreciate your health once you will already lose it. So as much as possible ikawanta nga madula ang aton nga mayo nga lawas. Ang accumulation nga daan Doc, hindi mo yung mabatsagan mo. Especially hindi mo makita yes, kung wala gid. There are a lot gid nga mga accumulation sa aton nga lawas nga hindi tagid mabalaan until nga ga-produce na siya symptom and it's already too late na gid. So kung too late na in ang aton nga way to manage it ara na ta sa tawag ta na nga disease progression na lang nga pag-stop, no, amat-amaton ta na lang stop ang disease prevention and i-save ta na lang whatever we can save. Whereas kung prevention ta niya makalikaw kita sa any disease, no, suffering psychologically, mentally, medically, no, ang damo-damo mo tayo gusto mo obra, hindi mo na maobra kay tungod bedridden ka na. Kag at the same time, ang economic burden gid. Aside sa hindi ka na makapangita obra, mahatag ka pa problema sa imo pamilya nga amo ang mahandle sang hospital expenses and medical expenses that can reach too much. Ang iban, maintenance nila nga bulong sobra pa sa isa ka sweldo sang tawo sa isa ka bulan. So wala gid ta padaog kung amo sina. Doc, di na mas mataas risgo ang niwang o kung tambok? Both gid na, sir, no? Ang tambok, meaning ang iyala fat former na siya. Halos 50% sa tawo fat former, 50% non-fat former. But it doesn't mean nga safe sila pareho. Ang tambok, pwede tanik ma-maximize ang iya pagkatambok, seeing nga kung gatambok na siya, it's already an obvious signal that you are already eating too much. Whereas ang niwang naman, ang delikado naman sa niwang kay masalig siya. Kay tungod gakaon lang siya nga karne, gakaon lang siya sang kanon, sa mga tamis, soft drinks, kag tanan-tanan, gasalig lang siya nga wala siya gatambok, kay niwang siya. But that is also very dangerous kay wala ka kabalo kung anong epekto sa lawas mo nga hindi makit-an. So the risk would be that person, ang maniwang nga tawo nga magsalig, and it will just hit him or her, no, gulpihon lang, atakihon, ma-stroke or gulpi lang matumba nga abita wala sang rason. But sa tutuod lang may ara gina rason, but it's only after years and years, decades and decades of build up sa mga toxin sa lawas nga majority 90 to 95% are coming from our food intake gid. Yes, no, sa aton mo na gani nga pero sina sang brain aneurysm. Though ang iyang symptoms na Doc, do wala gani, no? Do hindi masyado? Yes, wala gid. Sometimes it can have occasional nga headache, pabalik-balik, hindi maintindihan, although not all headaches man are aneurysm. Pero kung from time to time hinay nga tukar nga sakit sa ulo, it could be a symptom na medyo may time nga gataas ang imo BP, but sinugid bla sa aton nga kung magsakit ulo ga pa BP dayon. It's only usually ato na ang mga may maintenance na gid nga bulong. But for those nga wala pa ya maintenance, wala ginagasulod sila ulo nga gataas sila BP. Manumdum na sila gataas sila BP kung pagkaon nila sang baboy, nagsakit kuno ila ulo. But wala nila ginpanumdum nga ang pagkaon nila baboy may upod nga kanon, may upod pa nga dessert after kag may ara pa nga soft drinks pagkatapos, no? So it's a wrong idea gid nga blaming the pork,
blaming the meat, no? I-blame ta ang mga karne, ang halos ang mga mantika nga inosente na sila yatani. Only if kung ginakaon ta sila nga wala sang upod nga mga matamis kag mga carbohydrates, pareho sang tinapay, pareho sang kanon nga perte kadamo, kag even mga oatmeal and mga mais, no? All of these gid can cause a lot of burden sa aton nga health kung hindi taton pag hinay-hinayon. Mayari di Doc naman ko to outside din sa aton nga topiko. Doc, ang akon nga rice brown nang delikado man nagyapon kuno. Ang kumihara ito na ginatawag nga glycemic index, no? Or ang amount of glucose na spike sa aton nga blood sugar the moment magkaon tas ang certain nga pagkaon. Kung ang white rice, kung ang table sugar, no, like ang kalamay gid bala, kung may ara siya value nga 100, ang kanon nga puti ang iya na value mga 73. And then, ang ato naman niya brown rice, ang iya value, ara sa 69 to 72. Di manghod lang siya dutay. Kung gusto yung magpadayon ka, okay man, mas manghod, mayo-mayo na lang dutay kaysa sa white rice. But actually, you are better off without it. Ang number one, no, aside, instead of mangita ta replacement sang rice, mas mayo kung i-accept ta ang idea nga rice is not essential. Hindi na siya nutritionally essential. Mabuhi ta nga wala sang kanon nga ginakaon every day. Because ang aton lawas, kung kinanlan niya manggidya sang glucose nga magahalin sa kanon, kaya niya mag-produce ang iya own glucose. It's just that wala ta na gin-maximize nga capacity sa aton lawas. We take in a lot of glucose in the form of rice, bread, mga pastries, desserts, soft drinks, fruit juice, even fruits, no? Sa kadamo pag yung mga matamis nga ginakaon ta. Ano ang resulta? Abnormal ang aton glucose metabolism or pag-metabolize or pag-process ang sugar sa aton lawas, which ga result nga kung hindi man sa diabetes, ang iban high blood, ang iban mga allergy, mga katul sa kamot nga wala gaayo, iban ubusip-on nga daw wala ga kadula, kag ang iban sadly it can result to tumors and cancers, and ang iban as inconspicuous, no, hindi balanon, pareho sang brain aneurysm until it is already too late. Ang bal ni Cynthia Baguno Volante, Doc, kapriti gid kay Doktora Grace and clear mag-explain. Thank you gid Doktora. Welcome, very much welcome gid sir. Yes, no. So Doc, bukan kulabo sa mantas ng tiyempo. Doc kada nagtan-aw ko nagtangla lang ka muna ang ano alauna nagli. Ako sa ato. Doc, thank you gid sa tanan-tanan nga mga informasyon kag damo naman kami sa natun-an, especially sa ginatawag nga aneurysm. Last message mo, Doc, sa ato mga pinalangga nga taga-palamati. To all of our listeners, thank you so much again for your continuous support sa aton TUKIB NEGROS, no? I would like to greet my brothers, no? Andrew, Alvin, and Albert, and Bapi, ang kapamatigid, ara sila subong sa tambayanihan. Wow. And of course, my sister Kat and sister-in-law, Mabi and Angel, and my mommy and my brother-in-law Ken. So, thank you so much. As always, if you want to be safe, no, always stay low carb para layo ta sa mga matamis kag damo carbohydrate nga pagkaon para kita always safe gid. So, salamat. See you again next Sunday. Bye-bye. Doktor Pinoy Health Watch. Thank you gid sa kay Doc Josephine Grace Rojo, no? Dito ta kita nyo, damo kita sa natunan sa kay Doc Grace. Amo na gani nga sa aton mga pinalangga nga tagpalamati. Prevention is better than cure. Amo na nga ako niya ang dapat subong panangadaan i-prevent na ang aton nya mga sala nga ginahimo. Kay sa lifestyle naton amo gini makasiling ko yang isa sa